Nagpasalamat si punong Barangay Arnel Astorias, ABC Lapuz President, matapos gintuman kag ginaksyonan ang iya pangabay nga matinluan kag makuha ang nagadamo nga basura sa Mansaya Creek kag Lapuz Norte. Sa interview sa Bombo Radio, ginpahayag ni Astorias nga personal siya nga nag-ayo sa bulig kanay District Engineer Roy Pacanan, DPWH Assistant Regional Director Jose Alfroto kag Iloilo City Lone District Representative Julian Jamjam Baronda agod masolusyonan ang nagapadayon nga problema sa creek. Suno kay Astorias, dako gid ang nabulig sa ginpatigayon nga people's meeting nga ginpangunahan ni Congressman Baronda bangod naghatag ini sa ila sang kahigayunan nga maplastar kag maistoryahan sing insakto ang mga ginapangatubang nga problema ilabi na ang kahimtangan sang Mansaya Creek sa distrito sang Lapuz. Dugang paniya nalipay siya bangod gintuman ni Director Fruto ang iya promesa nga sabton kag tagaan lihok ang ila pangabay para matinluan ang nasambit ang nga lugar. Ginpahayag man ni Astorias nga kada magbubo ang mabaskog nga ulan nagadiretso sa distrito sang Lapuz ang tubig halin sa distrito sang La Paz, Iloilo City, rason nga madasig nagataas ang tubig sa area. Padayon ang koordinasyon sang barangay kag mga ahensya agod masiguro ang kalimpyo sang Mansaya Creek kag malikawan ang tuman nga pagbaha nga nagaapekto sa mga pamalay sa amo nga distrito. So maayong ila sining pagtrabaho at least nakita naton ang kasinseridad nila kag tuman man ni direktor ang iya promesa nga tagaan niya sang sabat. Siling ko gani siya kung hindi sang instant or insigida nga solusyon na direktor bisan medyo band-aid solusyon lang anay. Para lang balang kung mag-abot naman aliwat nga babaskog nga tingulan, makita ta na ang pagdalo lubi diretso nga wala na sa may nagaupang, nga wala nagapukok, nga wala sang tendency nga magsaka, mag-overflow dira sa amo nga creek, kag magsulod sa mga pamalay dira iya sa barangay Lapuz Norte kag dira man sa Mansaya.